Kag sa number 1, Gin-alegar NPA patay sa engkwentro sa Binalbagan. Mga klase sa mga eskwelahan kag daycare centers malapit sa lugar, suspendido bangod sa insidente. Patay ang isa ka gin-alegar katapos ng New People's Army sa engkwentro sa tunga sa mga rebelde kag miyembro sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa sitio Apitong, Barangay Biao, Banuas ng Binalbagan, mga 2:00 kainas ang kaagahon. May initial na nga identity sa napatay nga gin-alegar miyembro sang hublag. Apang wala pa makapagwa sa opisyal nga pahayag ang militar. Sunod sa Army, mga 5 ka rebelde ang ilan na engkwentro kag naglawig sang 10 minutos ang pagbayluhan ay isang lupok. Mana-recover nga M16 rifle, mga bala kag personal nga pagkabutang sa lugar. Sa interview sa media kay Barangay Captain Junefel Aguilion, iya ginsiling nga hindi iniuna nga tion nga may engkwentro sa lugar tungod sa tinalikdan nga mga tinuig. May nagluntad man nga encounter sa sitio Apitong. Bangod sa engkwentro subong nga adlaw, nagpagwa sa executive order ang Barangay Biao nga nagasuspende sang klase sa tanan nga mga eskwelahan malapit sa lugar para sa safety sa mga estudyante kag mga manunudlo. Lakip sa mga ginsuspend ang klase subong nga Biyernes amo ang Binadlan Elementary School, Bulwang Elementary School, Nasanagan Elementary School, Biao Elementary School, Biao National High School kag tanan nga daycare center. Samtang ginsiling naman ni Governor Eugenio C. Lacson nga madugay na ang panawagan sa rebelding grupo nga magbalik sa sabak sang gobyerno. It's an ongoing battle between the government and our rebel brothers and sisters. But on the part of the provincial government, we continuously call for them to lay down their arms and allow the government to assist them for them to be able to lead a more peaceful life.